Random drug test patigayon sa katapo sa Bacolod City Police, subong nga adlaw. BCPO Chief nagalaom nga wala sang may magpositibo sa ilahanay. Yaring balita nga aton gintutukan. Sa ika-16 nga tion, humaning sa nagpungko bilang tagpamuno sa BCPO si Colonel Manuel Placido. Naglabot na sa 750 ka mga pulis ang ginpaidalom sa drug test. 64 ka police personnel ang ginpaidalom sa test subong adlaw. Naglawom ini nga wala sa may magpositibo sa ila kaangay sa 686 nga unay nagpaidalom sa random drug test nga nagnegatibo. Tama lang na kami mga kapulisan ng mga taga-Bacolod na tayo nang huhuli, dapat tayong umiwas sa ganyang bisyo. Kung may mga nagnegatibo sa droga, padayon naman ang away sa kapulisan kontra COVID-19. Apisar wala na sang active cases sa hanay sa BCPO. Ginpakamaayo sa may estasyon, ngay pahamtang sagwa ang ila complaints desk, kag ginalimitahan man ang pagbisita sa mga preso. Ang hepe sa Police Station 4 nga nag-ayo na matapos ang positibo sadto lakip ng asawa nga BJMP personnel, wala untad sa pagsikyar sang kondisyon sa iya mga tinawo. Na-realize ko gid nga tutuod gid ang COVID. Kag dito ko man na-realize, maski healthy ka, wala sang may makaluwas kay COVID once maigo ka. Si Major Leo Estopas ng Station 6, wala tuuman ang pahanumdom sa sinakpan bilang isa ka COVID survivor. Dapat nga supported ka man sa imong family, friends, ang colleagues mo da nga kita namon nga mga support man ti. Nagdangat sa 105 kakapulisan sa Bacolod City ang natapikan sa virus. Tanan sila ang naka-recover naman. Upod, Kirinal Casillo, Adrian Prietos, 1 Western Visayas.